Isyo. Kuha sing commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:37. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Mayong hapon sa ato yung mga pinalangga ng mga tagpalamati nga naga-monitor sa panibago naman nga edisyon na sang programa ang This Is My Life. Sa subong nga hapon, adlaw kita sang Lunes, Abril 6, tuig 2021. From heaven and forgive their sins. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land. Ano ang nahambal ko? Action ng Lunes. Pasensya, Martes gali ibalik ko pa nga kun nga adlaw ba. But anyway, sige mayong hapon sa liwat sa aton iyang nga mga ka-action nga naga-monitor sa siningatini on. Sila man tag sa iya ka mga transistor radio and also sa mga ka-action naton nga naga-monitor via Facebook Live. So ti sumong damo na gid ang malabutan naton kay through social media kadamo sa mga ka-action naton from other countries nga naga-monitor man, from sign on to sign off, regardless kung ano daya ang oras dito sa ila. Sige So, salamat gid sa inyo. Yang nga padayon man nga pagtutok. At syempre sa mga ka-action naton nga naga-monitor via transistor radio. Sinigid sa mga kaumahan sa karon. O, tamaan ka ini. Halong gid ha, kag balon tubig. Balon tubig, agud iya nga hindi ka mo mauhaw dira. Kag hindi man ka mo mabiktima sa ginatawag nga heat stroke. Sige antes man ang tanan diri kita anay sa aton iya nga lakat sang panahon. Kay ang northeaster leaf wind flow ang amo sa karon nagaapekto sa Luzon kag Visayas. Ang western Visayas kalakip na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya naman iya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan ukon ini nga panalithi bangod ina sa northeasterly wind flow. Mahinay tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin
gikan nakatundan na silangan ang mabatsyakan sa kapugusan nga isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay, tubtob kasarangan ang pagbalod. Kainas ang aga nagbutlak si Haring Adlaw. Las 5:38 kainas ang aga. Tag-ini naman ang magatunod. Las 5:55 karon sa kasisidmon. Ang temperatura, yara karon nag-range sa 26 to 32 degrees Celsius. Muna nga mabatsyagan naton ang mapaang-paang na sa karon iya nga panyempo. Ang iba nagapamensar kundi naman sila iya malagaw agud nga makapaligo. Pero panugyan lang sa mga ka-aksyon naton, except abi sa pagbalon sang tubig. Bit-bit man kamo sang mga kinahanglanon, face mask, face shield, pangdubliha din ang inyong face mask. Kay amo na iya ang pinaka-proteksyon naton, and also ang alcohol. Bisan diin man kamo iya nga parte sa diri sa Bacolod kag Negros Occidental, importante bala nga secure na mapasiguro naton nga ang aton nga ikaayong lawas hilway kita sa ginatawag nga COVID-19. Sige, ano bala ang mga dapat naton bantayan sa subong iya nga hapon? Iniangot bala or diri kita anay sa aton man headlines sa mga national. Kay since bala nga nag-implement sa karon sang enhanced community quarantine dito iya sa NCR Plus bubble, may pila syempre ka mga ginhugtan, no? May ginhugtan nga mga protocols ang aton iya nga mga local government units. Kag isa na diri ang curfew, na? Isa na diri ang curfew. Ang natabo sina diri kay sa area sang Cavite, na? Sa area ini sang Cavite natabo nga kun sa diin may isa ka napatay, isa ka napatay nga curfew violator matapos iya nga ginaligar ini sila ang ginpuwersa nga mag-pumping exercise. I know kalabanan sa aton familiar kita ilabi na gid sa mga sa aton iya syempre mga batch na sa aton nga mga batch na or i-try nyo search sa Google kung ano ginatawag nga pumping exercise. Na balang ang iban ginapakapiyot na naka-cross amo na dason naka-cross ang inyong nga kamot and then nakauyat sa dulunggan dason ang lakat ninyo. Di ba mo na siya? Di ba ang lakat ninyo do naga ano ka muna do naga do ano tawag na do mga bibi kamo bala maglakat sakto ko no pumping or pato gali I mean amo na ang plastada ninyo tayong natabo sina diri kay ang ginhimo sining sa isa ka curfew violator. Actually may mga kaupod man ini siya nga mga nagka-violate man pumping exercise sila ti galing kay wala ko no bala wala sila naga-synchronize, makapila sila ka beses nga ginpasulit-sulit. That's why nga amo ni ang natabo. Pero nakaron ihatag ko pagid ang dugang detalye kung ano iya ang aligasyon sa pamilya and also ang ginhimo man sa karon nga tikang sang Department of Interior and Local Government as well as ang local station or local PNP station nga involve sa siniya nga natabo. Ang isa pagid naton kabalita ining may angot man sa update kita for the inflation rate bala sa Pilipinas. Kay ang inflation rate kuno sa Pilipinas para sa bulan sa Marso yara sa 4.5%. Gamay-gamay lang. 4.7 sang Pebrero subong nag 4.5 gamay lang gid kaayo pila lang 0.2%, no? Ang ginubo sang subong iya nga inflation rate sa para naman sa bulan sang Marso. Kag syempre, aton man pag-istoryahan sa karon ang aton bala nga FYI portion. Atensyon ini sa mga kababainhan, sa mga babayi dira bala nga naga-problema kun kaisa
ako sometimes ga experience makuni kay natural gyud man actually sa aton mo no sa mga babae nga may ara ya sang menstruation nga ginatawag ang ginatawag man nga irregular ang mens naton or kung mag-abot ang aton iya nga pamulanon. So ano kuno ang mga reason sina dira ina ang aton man nga pagaistoryahan sa aton iya topic for FYI. And also ang aton iya nga pagabasahon man nga sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma, dala na dira ang aton nga horoscope of the day aton kapalaran for today. Action Radio Philippine Standard Time, 1:46 na kita. So, diri ka ako anay sa aton man nga detalye sa aton gin-headline sa mga national news naton. Unahon naton ining issue bala sa napatay nga curfew violator sa Cavite. Kaysa karon, imbestigahan sa Department of Interior and Local Government ang ining kamatayon sa isa iya ka curfew violator. Ini siya isa ka 28 anyos nga lalaki nga ginaligar ginpuwersa nga mag-pumping exercise sang 300 ka rounds. Ang sunod diri kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, nagpahigangot na ang ahensya sa PNP kag lokal nga gobyerno sa General Trias angod sa insidente. Kag suno sa reports, ariho napatay si Darren Panya Redondo. Amo ning iya nga pangalan, Darren Panya Redondo, 25 anyos, matapos ginaligar puwersa ini sila nga ginpapumping exercise sang 300 ka rounds sa plaza. Halimbawa, tanarading plaza diri sa aton sa Bacolod. Imagine nyo, 300 ka libot ang ila iya nga ginhimo for sining pumping exercise bilang pinalidad kuno, no? Bilang pinalidad kuno sa ginlapas niya nga curfew. So, ariyo may panaysayon ang live-in partner sang sining napatay nga si Panya Redondo, nga inigin kilala kay Rechelin Balse. So, kay Balse, may ginaresto, ginaresto kuno ang iyang live-in partner sa itong Abril 1, kay nadakpan ini siya sa curfew kay tuyo kung tani nga magbakal sa mineral water nga lampas na bala sa alas 6 ng gabi since nga nag-implement gani sa ECQ, di ba may changes gid iya kung pila lang or tub-tub ano oras lang ginaalaw ang mga tao sa karon nga ang ila lugar kalakip ya sa NCR Plus bubble. That's why nga ginaresto ining ining si Panya Redondo kag gin-turn over sang barangay Tanod sa local police station. Sunod diri kay Balse, amo ni ang live-in partner, hambaya may sakit sa korason nga akon iyang ang live-in partner. O diri na na mitlang yan na balahaw nga amo ni gali may sakit sa korason ng iyang bana kag ang natabo since nga amo tong ginpahimo sa ila pumping exercise samtang ginahimo pa lang to gali na na siya natumba, no? Natumba gulpi lang siya iya natumba kay hindi iya nakaya, no? Kag ang natabo Sabado nga adlaw sang magbatsyag sang seizures si Panya Redondo. Pag-explicar gina diri actually sang iyang live-in partner. Biya nakitaan ko na lang si Darren, paglantaw ko siya, pamakot ko sa kun okay lang siya, hambaya sa akon okay lang man siya, tapos nag-home lang ko nubla sa iyahaw. So, natingalaan ning si Balse, kay pag kita niya sa guya, sang iya sininga live-in partner, doon na lang nag-get-om na bala, no? Kag sang ulihi, lang nadulaan sang heartbeat. So, nagpabulig siya. Nagpabulig siya sa mga iya kaingod balay, o didto na hingagaw na pabalik ang heartbeat, apang sang gindala sa hospital, didto kaginbawian sang kabuhi. So, sa karon, ariho ang malain kay ginpanginwala pa iya sang sining ni General Trias Police Chief Lieutenant Colonel Marlo Solero ining akusasyon kay ang hambalyaya na saad gid sa ilang nga guidelines nga community service lang gid ang pwede nga ipinalidad sa mga madakpan as sa sining curfew. Galing ti ini ang aligasyon or iniya ang ginpahayag nga pumping exercise ang ginpahimo sa mga nagkaladakpan. Sa karon, ginahulat sang kapulisan
ang formal complaints sa pamilya, kag syempre ang death certificate agud mahibaluan kung ano gid ang gintunaan sang kamatayon yani Panyaridondo kay sa bahin naman iya sang DILG hambal sang hambal ni Malaya maya hulaton ta danay hulaton ta kay actually ang local government sang General Trias ang nagpatigayon naman sang investigation angod sa sining natabo kag ang pinaka ano sina dire nga pasabton no pasabton ang mga involved dito nga mga personnel or sanday sinuot nga mga persona nga amo yang nagpahimo sa tong pila ka rounds sang pumping exercise nga amo sa karon ang ginaangot sa kamatayon sang sining 28 anyos nga pinakano yaman ni ganin nagbakal sa mineral water ting gina-question nga agab ikiimo inagbakal mineral water digda mo na binagagawa nga pamangkot ina wala pa naton mahibaluan kung anong pinakarason but then amo ni ang pinaka issue sa karon sa national kag ang aton iya nga mga authorities labi na gid ang DILG amo sa karon ang nagahimo sang tikang agud iya nga mahatagan inisang kasanagan kag di bala basi or wala ta man ginapangayo bas ang posibilidad nga matabo man na diri sa aton sa lokal pero kabay nga hindi lang no kabay nga matapos ining masolusyonan ining issue ining nga kaso kag hindi matabo diri sa aton kag sa iban pagid iya nga mga lugar ang isa pa naton iya ka mga balita sa national ining may angot man sa inflation rate diri sa Pilipinas para naman sa bulan sang Marso. Kaysa karon, nagnubo ang inflation rate diri sa Pilipinas para sa bulan sang Marso bangod sa pila sa mga factor nga ginlantaw amo iya ang medyo mahinay sa karon ang adjustment sa presyo iya sa mga pagkaon kag non-alcoholic beverages. So sa datos diri sa Philippine Statistics, ang Consumer Price Index yara sa 4.5%, may pagnubo halin sa 4.7% sa tung bulan sang Pebrero. Sa forecast naman isang Bangko Sentral ng Pilipinas antes pa man ipagwa ining resulta for sang inflation rate, ginalantaw na iya sang Bangko Sentral ng Pilipinas nga ang inflation sa Marso ani magahampang 4.2 to 5%. Kag mas mataas naman sa 2 to 4% nga target range sang gobyerno nasyonal. Una dirigin pahayag ni BSP Governor Benjamin Jokno nga magasobra sa target range sang gobyerno sa 2021 ang inflation rate apang sa piyak isang bag-o nga record maya makonsiderar man nga transitory kag manageable ang inflation. So far do hindi ni siya ang pinaka main issue sa karon diba sa aton kung basahon naton ang mga nagkalain-lain nga mga news sa national kay tina sa pawan gid ining issue bala sa NCR no ang pagdamo dito sa cases kag ang mga report naman nga pila na ka mga hospital ang nagareklamo na tungod in full capacity na ang ila yang syempre ang ilang mga hospital no nga ginadumalahan tungod nga kadamo na kaayo sang mga pasyente for COVID-19. Sige, 1:55 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby kay sa akong nga pagbalik. Ako naman yung pag-istoryahan or ako naman yung istorya sa inyo. Ang aton iya nga topic for our FYI. Ano kuno ang mga rason sang ginatawag nga irregular ang menstruation sang isa iya ka babayi. Ato na ni Dr. Pinoy Squalene Capsule. Yes, 100% pure. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon.
Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:04 na kita, kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. And this time, ato niya pag-istoryahan ang aton man nga topic sa subong iya nga hapon. Sa nasiling ko na ang aton topic related na para sa mga babayi. Nga nagaproblema kung kaisa, irregular ang menstruation. Ang normal kuno iya nga menstruation sa isa iya ka babayi, isa ini siya halin 21 tabtob 35 kaadlaw. Ini ang panahon nga daw nagadamol balang matris kaga nagakalagas ini sa pag-angkon man or kung mag-abot ang aton iya nga pamulanon. Kag sa masami, nagalawig ini siya sang 2 tubtob 7 kaadlaw. Maiban kun kay isa mo na balang ginatawag regular, no? Nga nagalapaw na iya sa 7 kaadlaw. Kun kay isa malawig ang distansya. For example, ginabtan ka before after 35 days, no? Halin sang adlaw nga una ka naabtan. May ara naman iya nga lampas na kun kaisa sa 35 days wala ka pa naabtan. Ang mga problema kung kaisa sa mga babayi. So, ari ang pila ka mga posible rason. Number 1, gid. Nagabusong, ha? Isa ini sa pinaka nagapanguna gid iya nga rason. Kaya syempre, kung may problema sa busong, kangay abis ang ectopic pregnancy, mangin irregular ina ang pamulanon gali isang isa ka babayi. Ang ikaduha, may bukol sa matris. Posible may kondisyon sa matris naton kangay abis ang myoma, ovarian cyst, polyp, kag iban pa yang nga bukol. So dapat mas maayo ni nga magpalantaw sa doktor, di ba? Importante na kung may ara ka dara sa may mga nabatsyagan abi, di mo na paghulaton, di ba? Mas maayo nga magpakonsulta ka na nga daan sa doktor kay para mangin aware ka, no? Kay maghatag man na ang doktor sang pwede nimo iya nga himuon, no? Pwede nimo nga himuon agud nga bisan pa paano panubo-nubo ina or mapahagan-hagan kag sa dalayon madula ina kag mabalik iya sa normal ang imo iya nga or ang pag-abot sa imo nga pamulanon. Ang ikatatlo, pag-inom sang bulong. Okay, di ba? Syempre sa aton kun kaisa, kapit pag sa mga nagatrabaho bala, hindi malikawan nga nagalingin ang ulo, nagalain ang pamatsyag. So may times kid nga nagainom kita ya sa bulong agud nga madula inang aton nga ginabatsyag. Kay gali ang ina balang ginainom naton, makaapekto ina sa aton iya nga dugo, no? Do ginapa lasaw niya ang aton iya nga dugo ina lang ginapagwa naton, ginatawag nga menstruation, kag bangod sina posible kuno iya nga magbaskog or magsulog kaayo, sa aton diri nga term, magsulog ang pagwa iya sang aton nga menstruation. So ang pag-inom kuno sang bulong sa depression kag sa para iya sa utok, pwede nga makapauntat sang aton iya nga menstruation. Ang ikaapat, isa man sa factor nga dapat naton i-considerar nga kung kaisa aton man ginabaliwala ining stress. No, sa mga babayi dira magluwas kuno sa stress ang pagtrabaho sa gabi o night shift workers, no? Mga night shift workers dira bala sa mga call center nga mga nagatrabaho, posible nga magdulot man ina sang irregular nga pag-abot iya sang menstruation. Tungod syempre nagakaapektuhan ina ang husto iya nga oras sang aton nga lawas, di nagatry pa na siya nga i-adjust or mag-adjust naman, no? Nagatry na siya nga mag-adjust naman para iyang ang imo nga menstruation, no? Ang imo nga menstruation di madugayan pa, no? Madugayan pa pag maka-experience siya kag iya sang kaisa delay, di ba? Okay, ti abi mo man og abot na ti ang time na iya nga or ang adlaw nga ginapaabot mo
during pa na iyasang wala ka pa nagatrabaho or hindi pa bala night shift ang imo nga trabaho, di mo na bala dapat inagali nga i-considerar naton. Ang ikalima, pagpanigarilyo. Ang pagpanigarilyo sa mga kababainhan dira, ang pagpanigarilyo isa man sa posible magdulot yasang irregular menstruation. Gani sa mga babayi dira nga nagapanigarilyo, kung kaisa gahambal ang kuno nga para madula lang ang ilang nga sulab sang nakaon nila. Ang iba naman hindi nagid madula. Tandaan sa mga babayi, ang sigarilyo gali maka-apekto sa aton nga menstruation. Ang ikaano, hindi man gali manami ang sobra nga pag-exercise. Pero di ba usual ginahambal sa aton nami ang pag-exercise. Pero kung masobrahan ang pag-exercise, labi na sa mga babayi, ang hangpo nagali sa aton lawas nga stress ka. Bangod sina daw naguntat, no? Naguntat ang imo yang menstruation. Supposed to be gina-expect mo nga subo nga simana. Ti wala ka nakabalo kay pagka sa sina nga simana nga expectation nimo wala nag-abot. Kulbaan ka, ano to ay hanang nagrason? Or ano to ay hanang nanginrason kun nga delay ang ako nga menstruation man. Pagka dumdum mo, nag-exercise kay gali, inabala nagulpihan ang imo yang lawas. Ang ikapito, kulang sa nutrisyon. Kung kulang kuno ang sustansya sang imo yang ginakaon, di makulang ka man sang dugo no? Kag ang imo dra yang ipagwa nga menstruation, to ka ano ba na ka jutay man kaayo. Ang iban gani, ako isa man kudra kay nubo man ako nga dugo. Nubo man ako nga dugo. That's why gakaon ko mga mga pagkaon, mga utan nga nagapadugang dugo. Example, amarguso. Diba? Namit na. Sige, ang ikawalo, menopause. The usual ini siya, no? Usual ini siya sa mga babayi, syempre, no? Mga nagaedad dira 48 to 55. Nangin irregular na ang pamulanon. Nagamat-amat jutay, hasta nga maguntat na. Niyara ko kilala nga mamaniho, ang iya guro nga mga pangidaron, do ara pa lang sa 45, 45, pero na may ara na sa mga na-experience bala, no? May ara na siya sa mga na-experience sa ginatawag yang menopause. Pero mayo lang kay kanami sa iya na handle niya, di ba? Importante na kuno nga ara ang imo, ara ang pamilya nga nagaguide sa imo agud bisan pa paano kung ara ka na sa stage 4 of menopausal, hindi bala tanto ang effect sini sa imo. Ang ikasyam, mga sakit sa thyroid, kangay abisang hyperthyroidism kag hypothyroidism. Ang PCOS, o polycystic ovary syndrome, nagadulot man inisang hormonal imbalance. Kag muna nagaka-apektuhan ang aton nga pag-abot sa aton nga menstruation. So ginapanugyan kid ini sa mga kaangay sining mga sitwasyon sa mga babayi nga mas maayo magpakonsulta sa doktor. Ang ginapanugyan, magpalantaw sa inyo dra nga OB, na kaya mo nang naga-check sang or naga-examine sang aton nga pelvic, or ang ginatawag sini nga pelvic examination. Kag magpakuha man sang CBC para iya mahibaluan kung kulang ka sa dugo, or ang term bala nga anemia or anemic. Kita mo na kung kaisa nga dumay pasa blasimo nga panit. Yan, lainas duga brown na siya ako kung kaisa naga-experience ko na kung masubrahan blakis pulaw. Yan, amo na ang nagaginuha man ang mga pasa. Kag kinahanglan mo na magpanginta sang alternative para iya nga mabalik or madugang-dugangan ang imo iya nga
dugo. So, sige, sa ato yung mga ka-action nga nag-monitor, labi na sa mga babayi, na? Labi na sa mga babayi, I hope nga makabulig ini sa inyo. Kung may ara ka mo sa mga kaangay nga mga sitwasyon or kaangay nga mga kondisyon, o, kag kung mahimo pa lang, magpa-check up na lang kamo sa doktor, na? Magpa-check up na lang kamo sa doktor, agud yan nga mahatagan kamo sang nagakaigo nga inyo himuon, no? Agud nga sabisan paano maghagan-hagan bala, no? Maghagan-hagan ang inyo yang worry kag mahibaluan nyo kung ano ang rason kung nga nagaka-delay or irregular ang inyo nga menstruation. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:15 na kita. Standby sa aton nga mga ka-action. Kay this time, ako niya pagabasahon ang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Okay, ang aton iyang letter sender sa subong nga hapon, nagpatawag lamang sa kay Zaldi. Kag ang sulat ni Zaldi nagasiling, Dear Tita Wilma, tawag lamang ako kay Zaldi, 26 years old. Tita, wala ako kahibalo kung paano ko pasaylohon ang akon magulang. Halos tanan ginkuha na niya sa akon. Ginagaw niya ang atensyon sang amon ginikanan. Siya ang ginpa-eskwela tubtub kolehiyo, kag siya man ang nakatapos. Kahibalo ako nga may ara man ako sang kakulangan, apang nga hindi nila ako mahangpan. Halin sang mga bata pa kami, siya na lang ang mas sagad kag maalam. Sala ko bala nga average lang ang akon kaalam, pati ang respeto nga amo na lang ang akon ginapangayo, pero wala nila ginhatag. Ang masakit, ang nagaisahanon ko nga ginahigugma, ginagaw maniya sa akon. Childhood friend namon ang ginahigugma ko, tita. Nga amo ang nagaisahanon nga tawo nga nagbaton sa akon. Pero ginkuha pa sa magulang ko. Pilit ko nga ginlikaw ang babayi sa akon magulang, pero kasagad gid sa iya mag-into, tita. Ginusar sini ang iya ikasarang, kwarta kag kaalam. Kung makita ko sila nga magsakay sa salakyan sa magulang ko, kag magkaupod sa balay, nagasakit ang akong dughan. Nagahalin na lang ako gani, tita, para hindi na maglala
ang sakit nga akon iya nga ginabatsyag. Ginapamensar ko nga kung kasal na sila, wala na gid siguro ako sang lugar sa amon iya nga balay. Gusto ko na maglayas, pero wala man ako sang maipabugal sa ila. Oo, may ara ako sang trabaho, pero magamay lang ang sweldo. Nga, amo ini sila. Ini ang ginapamangkot ko permitita. Hindi ko man gusto nga amo sini ang akon iya kabuhi. Hindi man ako malain nga tao. Kag wala man ako sang ginagrabyado, kag syempre nagapangamuyo man ako. Inaabi, alak lang ang ako niya bisyo, pero wala man ako naga-drugs, tita. Ang isa pa sa ginalantaw ko, siguro kung mapatay ang ginikanan ko, wala gid ako sang may makuha tungod sa magulang ko tanan magakanto. Abi mo, tita, wala na ako kahibalo kung mapasaylo ko pa sila. Tita Wel, salamat gid sa pagbasa sa nga konsulat. Ang tagpadala, Zalde. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:21 na kita. Tag amuyan to ang sulat ni Zalde. Angot niya sa problema niya kaya sa paglantaw bala niya. Hindi ko no parehas ang pagtrato sa iya kag sa iya magulang. O mas pinalabi ko nung iya nga magulang. Pati nagalantaw niya do tanan nga mga negative amo sa karon ang iya ginapensar dugangan pa nga ginagaw sang iya kuno iya nga magulang. Ang iya nga naluyagan nga babae. Wala siya kahibalo ano bala ang iya kuno nga mahimuon. Kay do hindi niya gid mabaton. Hindi niya gid gusto, no? Do kung piliton mo siya nga magpangayo sa pasaylo o kung piliton mo siya nga batunon ang pasaylo sang iya mga ginikanan kag sang iya nga magulang do hindi niya gid kaya nga batunon. So sige, standby sa aton nga mga ka-aksyon kay sa akon nga pagbalik ako naman pagabasahon ang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma. Dala na dira ang mahatag man ninyo iya nga advice syempre sa kay Zalde. By the way, ang aton iya nga text hotline or pwedeng man kamuha sa amon iya nga Facebook Live. Ang aton text hotline 0963-7570874. Pwede ka mo dira maka-message pag syempre sa aton Facebook Live, pwede man ka mo maka-message. I-search lang ang Aksyon Radio Bacolod. Pangitaa ang This Is My Life program. Kaya dira inyo makitaan, kaya dira man ka mo maka-comment sang inyo iya nga mahatag nga advice sa aton letter sender sa subong nga hapon. Sa ito man dira mga kauturan, kung nagpalanakit ang inyo kalawasan tungod sang katugnaw subong, mamanyos. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga?
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga, Anchorman of the Year. Si Aksyon... Hapon sa kay Ma'am Cory Bidaha sa nagalantaw sa Kuwait, kay Sir Alex Montesa, good afternoon. Si Johnny Pacheco, mayong hapon man, tamyaw niya lang ko ng yaga mama kag papa, family Pacheco kag Hilado Casilo, watching from Barangay Tabo. Halin kay Johnny Pacheco. Sa kay Melily Oligo, mayong hapon, nagamonitor ko no si Sir Melily Oligo, patamyaw niya lang sa Barangay Kapitan sa Patag, Nonilon, Bambuanga. Halin kay Melily Oligo. Kay Ma'am Romela Kabasag Sobrino, hi kuno kay Katrina kag kay Miss Athia Kim Iriman, dra sa Banwasang Morsha, good afternoon. Kay Brian Salazar Pacardo, mayong hapon, naka-quarantine ko karon diri sa Hinubaan, mati na lang para lingaw. Tsak gina sir, para iya nga maka bisan pa paano bala, hindi mo gid nga totally feel nga nakasubo kay di ikaw lang isa nagaka-quarantine ka dira ya. Halong dira sir ha. Sige sa kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon. Thank you good Sir Alex Montesa. Kay Adrian Laire, Ortaga Narciso. Good afternoon. Makasulod na ang taga Negros Oriental dira sa Bacolod. Wala I think changes man about sa biyahe ya. May ara lang sila sang requirement, ma'am. No? May ara lang sila sang requirement ang travel pass, secure mo na travel pass, medical certificate, kag kun pwede may RT-PCR result ka dira. Pero I think within 24 hours ka malang diri, hindi ka dira maglapaw, no need naman guro for RT-PCR. Basta i-secure mo ang travel pass kag ang imo nga medical certificate. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo kuno kay halin kay Sir Melily Origo. Kay Ma'am Vanessa Mayo dira is sa may USA, sa Minnesota, USA. Sa kay April Amalyorca Yorsabia, tamyaw niya kuno family Yorsabia kag Dodong Talibo. Agnes Mallorca, thank you gid and God bless. Sa kay Marites Rizaga, good afternoon. Sa kay Bernadette Vergara, mayong hapon man. Sa kay Florencia Villacampa, good afternoon. F na ako nga defensor. Sa kay Ma'am Christine Minyes Villalobos, mayong hapon. Dira is may Pandanon Diaz, bito ka namin ito sa mga post to ma'am. Sa kay Ramar Gicano Haliasgo, nga naga-monitor man dira sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang La Castillana. Sa kay Florencia Villacampa, tamyaw niya lang kuno dira sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago, Bacolod City. Family Gilian, Samus Family kag De La Cruz. Sige, salamat si Sir Guillermo Clarito. Mayong hapon man kuno nagaupod sa program ya mga abyan nga hindi gid kuno pagpabayan. Miguel Briliano kag Fred Madred sang Mabini Coral, Barangay 30. Kay Ma'am Maria Teresa Hopelania, good afternoon. Kay Johnny Torido, mayong hapon man. Sa kay April Mallorca Yorsabio, may pahabol, tamyaw niya kuno si Langga George. Miss Syra, sang Ibi Magalona. Kay Tito Fidel Martinez, sang Manapla, Nong Glenn, sang Talisay, thank you, Ged. Rodeline Mondido, kasama. Good day. Monitor lang kami diri sa Hacienda Gimbal, Paradahan, Pandanon. Sige, salamat. Ellie, indayan patamiyo sa ako yung pamilya sa Silay. Family Viara, aga pa nga mustang ila bata nga agot. Sige. Madamo gid nga salamat. Madamo man nga salamat, Ma'am Ellie. Kay Ma'am Yvonne Boyshare, thank you so much for thank you so much for the star.
na good afternoon and done sharing naman siya kanua. Sa kay Sir Martin Aliling, mayong hapon. Lolinda Auditor Lapus Aguirre, good afternoon and God bless. Michelle Valientes Castandielo. Wow, thank you so much, Ma'am Michelle, for the 45 stars. Sa kay Ma'am Ann Bella, thank you so much. Mayong hapon. Marilyn Abadinas Macuela. Tamyaw niya lang kuno yang nga mama kag papa. O, nga nag-monitor gid always. Sa manghod ko da nga si Rosil Espanyola sa Villamonte. Halong gid and God bless. Thank you so much, Ma'am Jean Oy Cesar. Good afternoon. Ma'am Virgil Pinda. Thank you so much. Kaga sa gihapon, ga-remind gid ko sa imo kag sa inyo tanan. Halong gid always and God bless. Salamat gid Ma'am Virgil Pinda naga-monitor dira sa Celine Homes. Okay. Nagalantaw si Ruel Candelario Asibuque sa may Masbate. Si Presi Dennis Richard Tibor Roma dahil sa Banwa San Enrique. Bongga talaga yung bangs natin. Sa kay MJS Candido Gildore, ga-monitor sila kung nasa may sumag. Si Anthony Makilan, good afternoon, watching live from Barangay Matabang. Salamat! Nagamakotanay sila nga duha. Sa kay Sir Noel Amar, good afternoon. Kag syempre ginatamyaw niya gid si Ma'am Vanessa Mayo, kag si Ma'am Kelly Jelly, as well as si Sir Melily na Sir Noel Amar, Sir Melily Oligo, and si Sir Michael John Season. Okay, sige standby ha. Oy, si Ma'am Yvonne Butcher, thank you so much for the 100 stars. Ma'am Yvonne, love. Lynn Dion, may ulang nga pagpamati sa mga security guards ng La Carlota City College kag sa mga utility. Sige, salamat. Tamyaw ko ni Sir Noel Amar ang iyang mga utod sa Bacolod, Perla, Ronaldo, Roric, Mickey, and Ivan Amar. Si Sir Eddie Lawos na nag-monitor sa Cane Town, Victorias, upod sa iyang nanay, si Nanay Isabel. Sige, sa iban pa ninyo kakaroon ng iyang mga message dira akon man pagabasahon. Kag ti syempre comment kamo ha sa inyong mahatag man nga advice sa ginbasa ko kagina nga sulat. Okay? Standby. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo iyang kaupod, ini si Indayan. And this time, aton iyang pagbasahon ang mahatag man nga advice ni Tita Wilma para sa aton nga letter sender sa subong iyang hapon. Danay ka. Okay. Mayong hapon sa imo Zalde, kag salamat sa imo iya nga ginpadala diri nga sulat. Nabatyagan nimo nga daw hindi parehas ang pagtratar sa imo. Kag sa imo magulang. Zalde, kada isa sa aton may ginausoy nga dalan sang aton nga pangabuhi. Kung ang imo magulang maalam, may kwarta, kag daw halos tanan ara na sa iya, inatungod man sang iya pagpaninguha. Dumdumon nimo nga utod mo ina.
bisan ano pa ang matabo. Hindi man siguro ina siya gusto nga malain ang imo madangtan sa pangabuhi. Ang masiling ko lang, Zalde, nga mayara ka man sang kabuhi nga imo, nga dapat nimo usuyon. Ang imo kalipayan sa pagpangabuhi nagadepende ina sa imo pagpaninguha. Hindi pag ikumparar ang imo kabuhi sa imo utod kay magatugal ang ina sang frustration nga ginatawag. Himua lang ang imo nga masarangan kag hindi magsalig sa kung sino-man. Sa nasiling ko na, mayara ka man sang pangabuhi nga dapat nimo tinguhaan. Parte sa imo naluyagan nga sunod sa imo, ginaagaw sa imo magulang, siguro hindi man madalom ang inyo nga relasyon. Kung palangga ka sang isa ka babayi, bisan ano pa, hindi gina siya makuha sang iban. Masakit man sa imo pero siguro manabaw lang ang iyabalatsagon sa imo habang danan nga nakuha siya sang imo magulang. Mas maayo ina kay samtang temprano nahibaluan mo ang matuod nga estado sa inyong relasyon. Ang matabo, move on ka na lang kag hindi na magbatsyag sang kaakig o kung kahisa sa imo magulang. Magpaninguha ka na lang nga makatibawas ka sa imo karon sitwasyon. Yes, amo yadto ang mahatag man nga advice ni Tita Wilma para sa aton nga letter sender sa subong nga hapon sa kay Zalde. Angot iya sa iya man nga problema. Kabay nga makahatag ina sang pag ina balang makapamensar ka. Makapamensar ka, Zalde, sang imo iya nga mga dapat nga himuon. Ang mga nagamuo dira sa karon iya nga mga palamangkutanon sa imo kaisipan. Sana siling ko na, I hope nga maghatag kasanagan ang ginhatag man nga advice ni Tita We para sa imo, agud iya nga madula na. Madula na sa imo kaisipan ang mga negatibo nimo nga mga ginapamensar. Wala gituod iya sang problema, no? Kung ang matabo para sa akon ha, kung gusto mo gid na, kung gusto mo gid kabiga ina siya nga challenge sa imo, positive challenge kay para iya nga ikaw mismo magpaninguha kag sa ulihi dra mo ma-realisar na ay hindi ako gali dapat nga mahisa sa akon magulang, ay hindi ako dapat tanom sang kalain sang buot kay tuod ako iya ang naga-design sang akon kaugalingon, naga-design sang akon iya kaugalingon nga puturo sa pala or ang akon nga palaabuton. So sa liwat, I hope nga nakabulig ina sa imo, Zalde, ang akon nga ginhatag man gamay nga tip sa imo. Ang advice syempre as well as sa kay Tita Wilma. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 12:40 na kita. By the way, sa aton nga mga ka-aksyon, saluyag man dira nga magpadala sang inyo nga mga mensahe. Magpadala sang inyo sulat, magpadala sang inyo sulat diri sa program This Is My Life. Pwede gid. Pwede nyo ko direkta yan nga mga message. Ang itaalang daan defensor. I-message lang ko ahead nga mapadala ka sang imo yang nga sulat na kag syempre pwede man sa This Is My Life nga page namon. Kami ara man kami na sang page, i-search lang dira This Is My Life kag i-message lang dira ang imo nga sulat. Or hindi pwede man sa kay Tita Wilma. I-search Wilma Antupina Sugaton. Kung pwede ka man direkta yang nga makapadala sang imo nga
sulat. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:41 na kita. Kag sa aton yung mga ka-aksyon, standby. Kay this time, ato naman yung pagbasahon. Ang aton nga first part sa aton nga horoscope of the day. Aton nga kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Martes. Abril 6 tuig 2021. Una naton ang sa mga Aries. Marso 21 tubtob Abril 19. Ang mga hinimuan mo dra bala, amo na siya ang magpalapit, kumbaga nagamagnet na sa mga bag-o yang mga oportunidad para sa imo. Kag sa karon Aries, ginausoy nimo ang amat-amat or ang dalan sang para sa kauswagan sang imo nga pangabuhi, kag syempre pagpalapad, pagpasangkad pagid sang imo nga ihibalo. Sa mga Aries, hindi pag-idingot ang pagpahuway. Kung kapoy na, kung magbatsyag ka sang kakapoy na, kay syempre natural lang gina nga mabatsyag kita kakapoy, kay tao lamang kita, magpahuway. Hindi pag ilubos-lubosan ang imo nga energy. Kinahanglan naton iyasang pahuway. Nga ma-relax kita para makabawi kita sa aton mga panibag-o naman nga mga ulubrahon. Sa mga Aries, lucky numbers 33, 26, 49, 15, and 51. Cobalt blue is your lucky color. Kag para naman sa Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Hangpa ang tanan. Ilabi na gid inabalang mga tawo nga sa imo naga-apil. Kag syempre, panindugan kung ano dira ang imo nga ginhambal. Ipabilin kung ano ang salantaw nimo insakto. Sa mga Taurus, lucky numbers 43, 36, 12, 21, and 59. Mint green is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Ang imo sa karon kutob Gemini, amo ang imo nga pamatian. Posible nga mabutang ka lamang sa kapahamakan kung magpamati ka sa iban. Sa mga Gemini dira, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 51. Amethyst violet is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Madamo nga mga abyan. Ang madala sa imo yung lifestyle. Gani, maghalong. Tungod man sa imo yung nga angkon sa karon nga, inabalang ma-impluwensyahan mo sila. Halong ka kay basi bala ang iban ko na damo daan nagadayaw simo. Damo man ang nagahisa. So, dapat mag-andam, okay? Sa mga Cancer, lucky numbers 53, 36, 29, 22, and 11. Satin white is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo. Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Gabay ang inner being sa mga
desisyon nimo iya nga mga himuon. Tunan man layo ang pag-meditate. Kaya meditation kuno mo na makabulig sa imo agud nga makapamensar ka sang husto nga desisyon. Sa mga layo dira, lucky numbers 33, 46, 29, 41, and 15. Emerald green is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Sa mga Virgo, sunda ang kutob nimo. Para iya nga magwa ang matutuod nimo nga tinutuyo. Malingaw man ang madamo sa imo. Bangod sa imo iya nga unique personality. Sa mga Virgo, lucky numbers 23, 38, 59, 41, and 11. Purple is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:47 na kita. Kag amo yato ang first part sa aton iya nga horoscope of the day. Standby sa aton nga mga ka-action kay sa akon iya nga pagbalik para pa sa mga nabili naton nga mga horoscope. Hindi natin Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan.
Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng 2 bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya.
Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Para sa mga nabilin pa naton ng mga horoscope sa mga Libra. Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Ang imo bala nga psychic ability ang mas nga mabaskog sa karon bangod sa meditation. Maangkon man nimo ang bag-o nga imo nga handog. Sa mga Libra, lucky numbers 33, 46, 59, and 11. And 11 and 22. Vermilion red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22. Ang mga nagasagabal dabra sa imo iya nga lagyan, amat-amat na ina sila nga managaginuha. Kag sa karon ipabilin iya nga ina balang ang pagtrato mo sa ila kung ano ang imong batasan nga ginpakita sa ila, amo lang ina ang ipakita sa gihapon. Sa mga Scorpio, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 31. Mocha brown is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:57 na kita. Standby anay para sa aton man nga, Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Time para sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy,
cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, para sa mga nabilin pa natin ng mga horoscope. Sa mga Sagittarius, sa Nobyembre 23, tubtub Desyembre 21, sunod sa Law of Attraction. Uy, magalapit sa imo sa karon iya ang kalipay, kag kasubo. Pilia ang mas makapaayo sa imo. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 33, 46, 29, 51, and 15. Electric blue is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19, naghalin gid sa imo mismo ang imo man nga eksperyensya. Nabalang the way mo nga isugid ina siya nga mga inagihan nimo amo na ang magaserbe agud nga magpabakod pagid sa imo para iya nga atubangon ang mga hangkat sa kabuhi. Yan sa mga Capricorn, ang inyo naman nga mga lucky numbers 53, 46, 29, 13, and 44. Tulip pink is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18, tunan ang ginatawag acceptance. Ini ang mangin alagyan para yang makuha nimo ang amat-amat yang pagsaka sang imo nga income. Sa mga Aquarius, lucky numbers 33, 45, 59, 21, and 11. Mustard yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20, kilalaha ang imo ya pagkatao. Para makilala man sang tawo kung ano ang imo ya matudtuod nga batasan. Kag dira, syempre dira sila magalantaw. Kung bala nagakaangay kanila, nga i-close o kung hindi. Sa mga Pisces, lucky numbers 23, 46, 56, 13, and 33. Cyan blue is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 3:04 na kita. Pasensya, gid do naglapaw-lapaw ko action nouns. Rodri kita anay ho sa aton Bible verse of the day gikan sa Philippians chapter 4 verse 5. Let your gentleness be evident to all. The Lord is near. Sa mga wala ko dira natamyaw, pasensya gid habwas lang abawi si Indayan. Sa ngalan sa regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo lagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,
Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.